Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Ako si Pastor Luisito Tomado ang host. Kag sa sini nga adlaw sa aton nga pagtuon, mga kauturan, salamat kay may ara kita bag-o nga nawong nga for the first time siguro aton makita ang aton graduating students sa Theology Department. Gakwa siya pagka-pastor mga kauturan. Kag-graduating na siya sa sini nga Marso 2019. Wala sang iban kundi si Sir Orbal Tariedo Bacolod. Mayong adlaw sa imo, Sir Orbal. Mayong adlaw. Thank you, Pastor. Yeah. Si Sir Orbal, mga kauturan, halin sa Kidapawan, North Cotabato. Pero ang iya sini original gid, ang iya nga tatay nga si Pastor Arden Bacolod, taga Kabangkalan City, Negros Occidental. So, mga kauturan, salamat kay siya available subong pagkabay pang gamiton kami sang Ginoo sa sini nga pag-review naton sang aton leksyon. Sir Orbal, sa hindi pa kita kadto sa aton nga leksyon, aton na naitamyamon ang aton mga kauturan. Hindi ginamon siguro naton ma-mentionar ang tagsa nila ka mga ngalan, but amon ginatamyaw ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental kag sa Negros Oriental. Aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking bisan pang mga Cebuano dito sa North Cotabato, sa may South Cotabato, sa may Dajanga City, sa General Santos City, sa Coronadal City, sa Sarangani, sa Sultan Kudarat. Kag aton mga kauturan dira sa West Visayan Conference, sa Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, kag Guimaras provinces. Kag sa aton mga kauturan sa Amerika, sa Canada, sa North, sa may United States of America, sa Canada, sa may Middle East, sa may Europa, sa may England, sa London, kag sa Australia, sa New Zealand, kag kung sa diin man nga bahin sang kalibutan amon ginatamyaw kag kabay pang Dios magapakamayo sa aton. Sa hindi pa naton pangabayon si Sir Orbal sa pagpangamuyo makauturan, aton na nay basahon ang aton sadsaran nga teksto. Ari na kita subong sa Leksyon 3. Life in the Early Church, ang kabuhi sang bag-o pa ang iglesia o kung sa una nga iglesia. Ang aton sadsaran nga teksto makita naton sa binuhatan 2 versikulo 46 kag 47. Akon basahon sa Inilonggo. Kag adlaw-adlaw sa nagapadayon nga may paghiusa sa templo kag pagtipik-tipik sang tinapay sa mga puluyan, nagkaon sila nga may kasadya kag may kabunayag sang tagipusoon. 47 nga nagadayaw sa Dios kag nahamutan sang bug-os nga katawan kag indugang sa ila sang Ginoo adlaw-adlaw ang nagakalaluwas. Ang Dios magapakamayo sa aton nga pagbasa sa aton nga sadsaran nga teksto. Sir Orbal, magapangamuyo kita. Ginoong Diyos namon nga mahigugmaon, dalayawon ka sa walay katubtuban. Ikaw ang among nga buhi nga Ginoo nga ginaalagad. Ginoo sa sini nga tion, among ginaimbitar ay imong nga Espiritu Santo, Yes, Lord. na maging kaupod namon nga among mahangpan o maintindihan ang imong nga pulong sa sini nga tion. Ginoo, salamat sa pagsabat sa among nga pangamuyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga kauturan, sa akon ginambal, kag aton hibalan, nga rin kita sa Leksyon 3. Ang kabuhi sang bag-o nga iglesia o kung sa bag-o pa ang iglesia. Aton nahibalaan si Orbal sang nagligad nga simana. Ang aton leksyon is about Pentecost. Ang Pentecostes ang pag-ulan sang balaan nga espiritu. Kag aton nahibalaan nga linibo ang nabautismo. Primero na pagkapatay ni Kristo, nahadlok sila, daw natabunan sila. Pero sang nagkayab na si Kristo, nagbag-o ang ilang kainit. And then from the time on, nagsugod ang iglesia. Kag naghambal sila sa mga pinulungan. And then atong mga tao nga dito presente, nagpalauli sa ilang mga lugar. And then most likely nag-start
ang ilaman nga mga pagtuo kag damo ang kag amo na ang nagsugod ang paglapnag sang ano ni. Pero ang aton leksyon karon ang iglesia dira sa Jerusalem. Yeah. Sa dira pa. Nga sang dira ang iglesia ang kanami Sir Orbal kay nagpadayon sila sa paghiliusa. And every day adlaw-adlaw ang siling sa aton teksto adlaw-adlaw naghiliusa sila. Nagakalipay sila, may mga fellowship sila ginhimo, nagatipik-tipik sila sa tinapay kag nagapinangamuyo sila. Yes. Yeah. Kanami sa aton nga leksyon mga kauturan kay si Dr. Luke iyang pakita gipahayagid niya kung ano ang hulagway sa natabo sa early church. Nga human nga nabaton sa mga tao or sa mga followers ni Jesus ang dulot nga Espiritu Santo. Yep. You know, kung imong mabasa ang aton nga sadsaran, nga ang mga disipulo o mga followers ni Jesus, na grabe ang ilang nga kalipay. O sa imo, pastor, nga ginahambal, nga sila adlaw-adlaw nagatuon, may fellowship, nagadayaw sa Ginoo, og nagapangamuyo. Yeah. Kanami tan-awon og dako ina siya nga ehemplo sa aton karon. Yes, and that's correct. Pero kanami sina Sir Orbal sang ila ginhimo kag nagadugang ila pagtuo. Pero wala ta kahibalo Sir Orbal nga tungod sa ila na ginhimo may ara nga mga problema nga nagasulod. Yeah. Oh, hindi lang bala tanan kalipay, hindi lang tanan kasadya, hindi lang tanan kadasig, pero sa ang kaaway sa tanan sa nagiliot man. That's why sa ilang nga komunal, sa ilang nga paghiliusa dira nga daw ang imo akon, ang akon imo daw nag-isa lang sila. Wala na sila nga akon ni imo na wala. Kundi ang ilang espiritu as if everybody owns everybody. Amo na siya. Pero wa ita kabalo nga may problema nga nagakatabo. Yes. Nga nagasulod amat-amat ang problema sa sulod kag sa gwa sang iglesia. Kag amo na nga atong tun-an sa sini nga semana. The challenges, ang problema, ang mga ang mga alatubangon nila nga nahimo na tabo mismo sa sulod kag natabo sa gwa. Yes. Kadto kita sa aton nga Sunday nga leksyon, teaching and fellowship, ang pagtudlo, ang pagpalinton sang kamaturan kag ang ilang nga paghiliusa, ang ilang nga fellowship sa kada isa kag isa. May apat Sir Orbal ka mga elemento ang aton makita diri sa Sunday naton, sa Domingo naton nga leksyon. Nga may ara sila nga pagdoktrina, pagtudlo sang kamaturan, may paghiliusa sila, naga-fellowship sila, and then nagatipik-tipik sila sa tinapay kag nagapinangamuyo sila. Apat na ka mga items o kon ka mga elemento nga permi nagakitabo halos adlaw-adlaw sa ilang nga pagtilipon. Yes, ano pa? Human nga sa ako na hambal pastor nga they were empowered by the Holy Spirit. Og ang nagustuhan ko gid sa natabo sa unang iglesia, wala sila naguntat sa pagtuon sa Biblia. Kung imo mabasa nga nagapadayon sila sa pagtuon, pag-usisa sang pulong sa Ginoo, og ang mga apostoles sila ang nagatudlo sa early church. Kag ang kanami ang resulta Sir Orbal tungod kay wala sila gauntat pinangamuyo. Wala sila gauntat pinatawaray. Wala sila gauntat sa pagtuon sang kamaturan. Ang resulta nga isa sa mga resulta nga ang propiedad sang ang word, ang kalibutanhon nga mga pag-angkon sang mga propiedad hindi na priority, hindi na amo ang number one sa ila. Ang nakita ko pastor nga wala na yung self sa ila. Wala na. Totally ilan ang gisurrender tanan. Yep. Na tiya mo na siya isa man na sa mga butang nga mahimo subong nga mga kapanahonan. Nga kun ang mga kauturan mag-iliusa lang, mag-isa lang, daw hindi daw masiling balaton nga
ang kalibutan hon nga interest ga matamat kawala. Because nagapangibabaw ang interest sa langit nun nga butang. Yep. Yeah. So the more nga sila nagatuon, they have this paghiyambitay pastor, ang pagdayo sa Ginoo, pag-ampo. The more nga naghiusa sila Yes. sa misyon sa Ginoo. And you know what happened? Kay nagkinalanay naman sila, and nagatuo sila nga lapit na magabalik ang Ginoo. And tanawa ano ang natabo? Wala na ilan lang pamaligya, Yes. ang ilang mga kayutaan, for example, para lang itabang sa buluhaton sa Ginoo o para itabang pud sa mga nagdawat kay Kristo. Yes. Oo. Amo na ang resulta. When we will have one mind, one direction, there is unity, may paghiliusa, kag isa lang ang aton tumong, ang aton tuyo, amo ang pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Okay. That is Domingo naton nga leksyon. Ari kita sa Monday naton nga leksyon, the healing of the lame man. Okay. Kanami sini mga kauturan sa binuhatan 3 versikulo no, ara dira ang experience ni Pablo kag ni Pedro. Ni Juan kag ni Pedro nga bisan may bag-o sila nga mga nga kamaturan nga nakita. Pero Sir Orbal, ang ilang pagkahudiyo ara lang yapon. Yeah. Ang traditional nga ilang nga ginahimo nga nagakadto sa templo every 3 o'clock in the afternoon is still there. Gani amo na natabo nga nagkadto ini sila si Pedro kag si Juan sa templo. Along the way dira sa temple gate o kun sa pertahan sang ganhaan sang templo may lupog nga piang kon lupog nga nagapakilimos. Okay. Ina nga lupog had been there. That's why pag agi ni Pedro kag ni Juan, ang lupog wala nagatan-aw. Yeah. Kay kung kaysa mo nagpakilimos bala, wala na sila, nagaduko lang na sila pero ang ila kamot naga-abri. Nan. Siling ya limusi ang bulag. Ang ginhimo ni Pedro kag ni Juan, nagsiling siya, tanawa kami. Look at us, tanawa kami. Pareho lang man nga pobre. Iti ang sok-sok ni Pedro kag ni Juan are just ordinary clothes. Hindi iya kay mga branded nga mga kilala mo gid. Makilala mo ang tao sa nga may kwarta kung nagasok-sok sa maayo. Gintan-aw tuod sang bulag. Yes, and that's it. Nga ordinaryo lang nga mga tao. Pero ang ginpasalig ni Pedro kag ni Juan is that wala kami silver and gold, we don't have. Wala kami sang bulawan kag pilak nga ihatag sa imo. Pero kung ano ang ari sa amon ihatag sa imo. Wow. Yes. Yep. And dito sa ipadayon nato ng istorya, pastor, nga nagtulog tuod ang bulag. Ang piang. Oo. And then wala kami sang kwarta kundi gi-introduce ni Pedro nga we have Jesus Christ. And you know what happened? That time the lame was healed. So kung imong tanaw ng atong election pastor, nga si Pedro iyang gigamit ang gift of healing as an opportunity nga siya makawali about kay Jesus, about sa iyang pagkamatay, sa iyang pagkabanhaw, o sa iyang pagkayab dito sa langit. Yep. And you know, that's naging opportunity siya sa pagwali. Kita po mga kauturan. Ang Ginoo naghatag sa aton sing tagsa-tagsa nga mga gasa, talento. Ug gamito naton ina nga maging opportunity nga mawali naton si Jesus, ang gugma ni Jesus sa iba niya tao. Yep, and that's correct. You see, Sir Orbal, wala ta kay balo. You see, kung kay isa katanaw kita nga way manipulos nga tao ni man. That's why sometimes kay ignore lang kita.
Aton lang may mga gapakilimos, may mga pobre da sa dalan. Kung kaisa may tendency kita nga bisan ano sa aton kakristohanon, may tendency kita nga ignore naton because daw wala man kita kwaon sa ila. Pero ang kanami sang attitude sang ni Juan kag ni Pedro, Ni Pedro. nga wala nila iniya gintan-aw ang status sang nagapakilimos. Wow. Ang gitan-aw nila is biyan sa likod sang tao nga nagapakilimos. Ang oportunidad nga ini nga tao kay sa tubangan sang Ginoo wala pobre kag wala imo na. Yeah. Oh. Permi nato na ginahambal nga at the foot of the cross the ground is level. Sino man ang ara dira mangaranon o kon imol o kon pobre o kon bulag o kon ano, they are still soul. Kalagyapon sila sa tubangan sang Ginoo. So wala nila ginpabayan nga magsiling nga sa sunod ka lang kay way daw ka nubo man sa imo. No, kag ina nga pagkaayo sang bulag sang lupog nga naglakat ang lupog triggered a good opportunity for them to preach Jesus. Sa ako nabasa, Pastor, sa libro ni Ellen White, sa Acts of Apostles, nga kaning lupog di ay, actually, dugay na nagulat kay Jesus nga maayo. Nagatuo siya nga pag-aayuhon siya ni Jesus. And that, sa panahon nga pag-abot ni Pedro ug ni Juan, dito pa lang na-exercise siya ang iyang pagtuo. So, kanami, no, atong pamalandungon, nga naaday mga Tao ang nagahulat. iya. Isa pagit ka punto si Robal. Pag siling ni Pedro kag ni Juan nga tan-aw sa akon. Ti nagtulok to ng ang piang nga tao. Ang lupog. Pero wala iya makita ang si Kristo kay hindi si Kristo. Kay ti gapaabot siya and then ang isa lang nga wala siya madakpan ni Jesus bala. Wala siya malabutan ni Jesus samtang buhi pa si Jesus. Pero pag mention ni Pedro kag ni Juan Jesus, nagtubo ang iyang paglaom. Ang iyang pagtuo. Jesus, ginapaabot ko na permi. That's why ang isa ka punto pag ginakon diri sa Orbal nga akon i-emphasize nga ang lupog nga tao pagkabati sa kay Jesus, nagtubo ang iyang pagtuo. Ang iyang paglaom, ang hope. Nagtindog siya. Tuod nga ginbuligan siya ni Pedro patindog, pero siya mismo nag-exercise man. Oo. Sang iyang nga tiil to stand up. Believing nga maayo siya. You see, ang punto dira mga kauturan, nga ang aton pagtuo, aton buligan sa aton man nga pag-exercise sang aton kaugalingon. Ang aton strength nga hindi lang kay pagtuo lason mapungko lang kita dayon mamajek matindog kita no ang piang nga tao nag-amat-amat sa tindog nga wala gid siya katindog pero nagtindog siya and then ginbuligan siya ni Pedro. That's why that is a cooperation between faith and works. Wow. Amen. So pagkatindog sa mao nga lupog ug piang pastor, nagluksugid. Yeah. Grabe gid ang kalipay og that attracts people. Attention, people's attention. Og naging opportunity siya nga nakawali si Pedro Yeah. sa mga tao. Okay. So, at least mga kauturan, amo na ang mga importante Sir Orbal nga punto nga makuha naton sa Monday, sa Lunes natong election. Nga wala kin pabayaan, wala gin ignore ni Juan kag ni Pedro ang tao nga it seems nga daw wala sing pulos. Nga daw valueless in the sight of people pero in the sight of God. That's why that made them the opportunity nga nag-open ang opportunity for them to minister for more, to tell more about Jesus kag amo na siya nga ginpatawag ani ni sila. Oo, nag-trigger nga ginpatawag sila sang leader sang templo. Kag ti oportunidad ni Pedro kag ni Juan to tell more about the suffering of Jesus, that Jesus went to heaven, nabanhaw kag ato subong sa tuo nga kamot sang amay, dason magabalik sa liwat kag ang ikalimang mensahe
nga kaundan sang mensahe ni Pablo kag ni Juan ang paghinulsol kag ang pagpangayo kapasiluan sang aton nga sala. Okay. The rise of opposition. Ano ni Sir Robal ang imo nakita diri? So, dito sa templo nagapangwali sila ni Pedro ni Juan nga nabanhaw si Jesus. Karon kay nabatian man sila sa mga Sadducees. You know what, Pastor, ang mga Sadducees wala sila nagapati sa pagkabanhaw. Yep. And you know what happened? Ang temple guards ilang gidakop sila ni Juan ug ni Pedro kay gabi naman ug gidala didto sa bilangguan. And you know what happened, giusisa sila, Pastor. Oo. Giusisa sila o gipamangkot nga unsa man nga in what name or authority nga kamo nagapangwali. Wali sini. And you know what Peter and John said nga, but in the name of Jesus, kami nagapangwali. Yeah. Duwa ka you see sa akon atong ginambal kay na nga kanami nga may pagiliusa sa simbahan. May pagtuon sa simbahan. But beyond at the back of that are mga challenges, mga problema. So ini isa ni ang ilang nga pagkadasig wala sila kay balo nag-trigger sang problema from the outside. Dugay-dugay at tunaan ng problema inside the church. Okay. Ang outside the church, amo na mga kauturan nga samtang nami ang pagwali nila, may persa sila, may karisma sila sa pagwali. Wala sila kay balo nga may mga tao nga hindi na namian sa ilawali. Because there are two points that these people, especially ang mga pare kag mga sacerdote kag ang mga leaders sa templo, is resurrection and the name of Jesus. Yes. Di ka accept kay kalabanan sang mga membro sang sacerdote kag membro sang Sanhedrin. Ang Sanhedrin is the law-making, the religious law-making body of Israel. Yeah. Ang aton leksyon nagsiling kalabanan sang ila mga membro dira mga Saduceo. Nga wala gapati sang pagkabanhaw. Nan, nagwali si Pedro kag si Juan nga si Jesus na banhaw nagsaka kilay nila. Kag nagmensionar pagid nga si Jesus nga amuni ang inyo ginlansang sa cross. So nag-trigger, nagdasig sa mga opposition, sa mga nagakontra sina nga mensahe nga ang mga sacerdote kag amo to gindakop sila. Oo. So ato makitaan nga si Satan, Pastor, he uses the external nga opposition ba para bungkagon ang ministeryo nila ni ni Peter and John. Oo. External opposition. Pero ang napaka-nami, Pastor, nga ang mission sa Ginoo nagapadayon. Yep. And you see, tuod nga gi-question na sila. But I really like ang statement ni Peter. Oo. There is Acts 4 verses 19 and 20. Nga nagasiling diri, apang si Pedro kag si Juan nagsabat sa ila, kung matarong sa itululok sang Dios nga magpamati sa inyo sang Dios, hukmi kami. Oo. And then kay kami hindi makahimo kundi magpamulong sang amon nakita kag nabatian. So nakita naton diri si Pedro nga wala sila nahadlok sa mga Pariseo, mga Sadducees. Yes. But they are servant, they are more, they serve they want to be the servant of God and to be a powerful witness sa mga sa mga Jerusalem, sa mga Sadducees and Pharisees, Pastor. Yeah. Oh. Kag isa pagid Sir Robal, isa pagid nga nami nga nakita na kon nga punto. Nga nagdugang pagid ang saka sang kilay sang mga pangulo sang mga Hudiyo is that natingala sila nga ini nga mga tao simple lang man. These are unlearned people. Unschooled, wala na kagi-eskwela. Hindi na sila mga lawyers kag mga doctors of the law.
Pero nga they can speak like that. With power and authority. So amo na ang isa nga nakahatag sang dako nga question mark sa mga pangulo sa Hudiyo kag pangulo sa mga sacerdote sa sulod sa templo. You say mga kauturan, kung aton lang ihatag ang aton kaugalingon sa buluhaton sang Ginoo, bisan ano sa aton ka simple, ano sa aton ka hindi kaayo nga wala kitaya sang kurso, ordinaryo lang kita, pero we can speak boldly. Yeah. Kung aton ihatag ang ano ni kag ina makahatag sa dako nga kayanghag sa mga katawon. Oy, kasimple lang mga tao but yet they speak. Yeah. May ti amo na sa aton lang dentista Sir Orbal. May angat may isa sa aton mga mensahe amo ang health reform. Oo. Nga bisan hindi doktor makahibalo kung anong natuwag nga health reform. Kay ti amo na ang aton mensahe. We are used by the Holy Spirit. Kung willing lang di ay ta pastor nga magpagamit sa Ginoo, God will use us mightily sa nga buluhaton. Okay, sa aton Merkulis, Ananias kag si Sapphira. Ano ang istorya ni Sir Orbal? I-review naton aton mga kauturan. So, nagadamo ang the followers of Jesus Christ o na mga widows, na mga tabangunon sa sulod sa iglesia and also sa gawa sa iglesia sa pagministeryo sa mga apostoles or sa mga followers ni Jesus. And sa ilang gugma, sa ilang isigkataw pastor, wala na nila gikuan ang ilang mga kabtangan nga importante. Pagkabutang nila. But they lay down, no, ilang gibaligya o ilang gikuan, no, gihatag sa mga disipulo para gamiton sa buluhaton. And you know what? Na mga pledges de pastor sa una nga nagakatabo. Og sa atong nga Wednesday, si Ananias and Sapphira nagpledge sila nga ilang ihatag ang tibuok nga unsay tawagan na? Pagkabutang para sa buluhaton sa Ginoo. Pero ang pagkahitabo pastor kay ilang kaning mag-asawa day si ilang nagplano sila. Wala nila gihatag ang tibok nga amount. Oo. Yes. So ang isa ka punto nga nakuha nako pastor, nga when you do the pledging or pledge, wala na nimo ginhimo sa atubangan lang sa mga tao, but you do it sa atubangan sa Ginoo. Ang pledge di ay is a very balaan nga butang. Nga kung ikaw day magakuha sina wala nimo ginahatag sa tanan, wala ka nagbinutig sa mga tao lamang kundi nagbinutig ka sa Ginoo. Yeah, kanami sinang punto Sir Orbal. Akong dugangan pagid. Nga sang ila nga pagsaad, wala sila ginpuwersa. Yeah. It was an act of voluntarism. Nga ila lang kaugalingon nga kusang loob nga ilang ibaligya kag ilang ibulig. Pero they were not being compelled. They were not forced. Nga ibaligya nyo ni so forth and on. Na ang kanami lang, isa pagid ka punto. Nga ang naakig ang Ginoo kag ang mga gintutunan kay ang ila ginhimo daw nagpakitang tao lang sila. Ayan. Yeah. Nga daw nagbaligya sila so for the noon ilaging baligya ti palakpak ang mga kauturan. Nga ari si Sapphira kay si Ananias nagsakripisyo gin baligya. Probably na sila sa pano. Pero wala kay balo ang tanan nga portion lang sang bilis ang ila pagkabutang ang ila ginhatag. They keep the portion. Katunga o kung sobra pa siguro sa katunga. Nga ila gintago. Pero napalakpakan na sila. Oo. Ano human pastor nga na pledge na palakpakan na. Pag humana paguli probably paguli silang balay nga nagmahay sila nga inato mga amount murag nawala ang gana no na lahi nga espiritu ana sa sila. Isa pagid punto wala kay balo ang kalabanan nga ang ginhatag some of the members so many of the members thought nga ginhatag tanan. Oo. Pero ti ang Ginoo kay balo. Oo. Ang espiritu kay balo. That's why ginsaway, rebuke ini ang mag-asawa si Ananias kag si Sapphira sa mga disipulos.
So ang Ginoo, Pastor, hindi siya namian nga maghihipokrito ka, Yeah, magpakitang tao. pakitang tao ka nga para palakpakan ka, para ang taong i-boast ka. What matters to God is your heart. If Yes. you're willing, ano pa nakagagmay, pero tagipusoon nga paghatag, mo nang pinaka-importante sa Ginoo. Kaysa na maghatag ka sa kwan, tapos pag-uli. Sakit na. Kag may daw may hawid bala. Nga. Ti sikrito lang nga imo ginhawiran. Okay. Yes. Sir Orbal, why nagid kita panahon? Ano ni ang second arrest sang aton nga So, sa Thursday, Pastor, nga, so, nagadamo na ang mga tagasunod sa atong Ginoong Hesus, o ang mga Parseyo, mga Sadducees, nagtubo na ang garbo sa ilang ang bugal, sa bugal, sa Ilonggo. bugal, sa ilang tagipusoon, ug ilang gidakop liwat ang mga Si Pedro si kag Pedro Juan. ug si Juan. Oo. And dito giusisa sila. Kanami, Pastor Kai, even though nga giusisa sila, still God save His people. And that's a promise of God. Yep. Nga tuod nga may konflikto, nagapadayon gyapon ang pag-usisa, pagsaway sa ila. God save His people. I mean, He saved Peter and John. He saved Peter and John. And ano ang ginimo sa Ginoo? Iyang gipadala si Gamaliel. Gingamit niya si Gamaliel. Gamaliel. Oo, iyang gigamit. Nga nagtindog si Gamaliel sa niya, kung hindi ni Iya sang Ginoo. iya sa Ginoo, mawala ra. Mawala nga. Pero kung iya ni sa Ginoo, Sino makapugong? Amo na. oo, nagakontrata sa Ginoo. Nga. Kag isa pa gid mga kauturan, amo man ni ang nahitabo bala sa kay Juan. Si Gamaliel dire ang nakabulig sa kay Juan kag Pedro. Yeah. Amo man ang nahitabo sa kay Jesus during sa paglubong bala nga si Jose nga taga Arimatea. Amo ang nag-save sang sitwasyon nga wala sing pansyon nga gamiton sa Jesus. Jose, mga kauturan sa buloton sa Ginoo, hindi kita magkaluya, kag hindi kita magkasubo kay basta ihatag ta lang sa Ginoo aton kaugalingon kag pinagagi sa gahom sang Ginoo, wala sang imposible. God magamit sang Ginoo mismo ang mayor, magamit mismo ang gobernador sa pagbulig sa bulaton sa Ginoo. You see, one of the members of the Sanhedrin in the name of Gamaliel, amo ang nagbulig sa ila. Oh, kag naghatag sing siyang assurance nga kung ang Ginoo ya bulaton sa Ginoo, sino bala makapugong. Pero kung iya na sang kaway, mahanaw, madula lang na sila. Sir Orbal, why agid kita sobra na kita. Mga kauturan, siguro wala ginamon mahatag ni Orbal Bacolod ang leksyon, ang kinatibukan nga matun-an naton, pero nahatag namon ang importante nga mga punto nga igo na naton balunon mga kauturan sa aton tagsa ka eskwela sa Batika sa sining adlaw nga nagpuway sa aton tagsa ka mga iglesia. Amen. Ang Dios magapakamayo sa aton iduko ang aton mga ulo. Manuluyon kag langiton namon nga may sa siningation. Salamat gid. Kabay pa ang leksyon nga amon natunan kag amon nabatian. Magahatag sa amon sing dugang nga pagtuo kag amon man ipalinton sa amon isig kapariyo nga tumulo labi na Ginoo nga may mabalon kami sa tagsa namon kaya simbahan sa panahon sa pag-discuss namon sa amon leksyon sa panahon sa eskwela sa Batika. Salamat ngay mo ginsabata amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. Amen.